nagapangayo sang bulig ang pila ka mga opisyal sang Barangay Calaparan, Arevalo sa Iloilo City Government agod nga mabuligan sila sa problema sa tubig. Sa interview sang Bombo Radyo kay Punong Barangay Renante Tubola sang Barangay Calaparan, iya ginpahayag nga bangod sa mainit nga tiyempo, nakaeksperyensya man sang kabudlayan kag kakulangan sa tubig ang ila nga mga residente. Suno sa opisyal, nagakinahanglan sila sang dugang nga tatlo ka mga tangke ukon drum sang tubig agod nga mabutangan sang ila ma-stock nga tubig. Nahibaluan nga may ara sang libre nga ginahatag ang syudad nga tubig para sa mga pumuluyo sa barangay, gani nga nagakinahanglan sila sang dugang nga mabutangan. Pahayag pa ni Tubola nga ini nga mga drum ang magamit gid sang ila nga pumuluyo, kung sa diin ginaplano nila nga ipahamtang ini sa strategic areas agod nga mangin accessible sa ila nga mga pumuluyo. Dugang pa ni Tubola nga ini makapahaganhagan gid sa kabudlayan nga naeksperyensyahan sang ila nga mga residente kon mahatagan katumanan ang ila nga pangabay sa city government. Libre na halin sa syudad, bulig na sang aton mga banda sang aton mayor kag sang mga opisyales naton sa syudad. So, dako gid na bulig ina para sa aton pumuluyo. Kung sa saktuhon lang nila sa pagkuha, ti supisyente na na sila ang tag pila man guro ka balde. Usa lang balik ka drum? Oo na, oo. Pwede pa man ang apat na ato na na-utilize sina. Ti kon do kulang gid mo na pagpadasig ta sa city na sang ila mga donasyon sang drum sa amon barangay. Ang Barangay Renante Tubola sang Barangay Calaparan, Arevalo, Iloilo City.